Enrollment para sa school year 2022-2023 nagsugod na kahapon. Ining gintutukan ni Eileen Pedreso. Malaka-laka kag wala pa sang may makita nga malaba nga pila sa mga nagapa-enroll sa eskwelahan ngaini sa Bacolod City sa una nga adlaw sang enrollment para sa school year 2022 to 2023. Isa ang Bacolod City National High School sa mga eskwelahan sa Bacolod nga nagsuno sa gintalana nga school calendar sang DepEd. Kakinanglan magsunod kita sa bado sang central office because ang pag-enroll amo ni siyang basehan namon sa among mga kabataan. So far sa pag-assist namon sini kanami kay ginobrahan ginamon sang pamaagi o steps nga para mangin hapos sa mga ginikanan kag sa kabataan man nga mag-enroll. Suno sa tagdumalahan sang bulutuan, humalin kay ina sang aga, hindi magnubo sa 100 ka mga estudyante ang nakapa-enroll na. Bangod una pa lang nga adlaw, gina-expectar na nga hindi pa pagdagsaon ini sa mga estudyante. Sunod naman sa DepEd Bacolod, ginamonitor sang DepEd Central Office ang daily number sa mga nagapa-enroll sa kada public school. Gani ayo sang DepEd sa mga estudyante kag mga ginikanan. Ang atong ginaayo sa atong mga ginikanan, napapaligunan nato ng atong mga bata sa pag-eskwela. Nangin matawhay naman suno sa DepEd Negros Occidental Division Office ang unang nga adlaw sang enrollment sa 530 ka mga bulutuan sa probinsya sang Negros. For the first day of the enrollment, naging orderly ba? Naging maayo man ang pagpadalagan sa mga school sa aton enrollment process. Base naman sa monitoring sang division, halos tanan nga mga eskwelahan sa probinsya ang nagsunod sa memorandum sang Central Office. Apang hindi malikawan suno sa DepEd Negros Occidental nga mayara sa mga eskwelahan nga hindi gilayon makapadala sang report bangod sa mga problema kaangay sang signal o kung kalayuon sang eskwelahan. Gani agud maorganisa ang proseso sang enrollment. Gin pa kamaayo sang Rafael B. Lacson Memorial High School sa Talisay City, Negros Occidental nga schedule ang enrollment by section kag by average sa mga estudyante. So sa first day yesterday, we had students na grade 7 nga i-enroll sa with an average of 90 and above. Dayon subong naman nga adlaw, second day we have 85 and above. And for the last 3 days nga tomorrow until Friday, below 84. Samtang sa RGH Nova Elementary School naman sa Iloilo City, pila ka ginikanan ang naabdan sa news team nga temprano pa nga nagpadulong sa eskwelahan. Si Manang Mary Joy, bitbit ang iya isa ka anak kag duha ka hinablos. Subang langit ng pendron. Tapos naglanta kami sa ila classroom kung din sila na nakabota nga room. Si Girlie Ann naman, tatlo naman ka mga kabataan ang ginpa-enroll na nga daan. Di kay gusto ko nagidya nga ma-experience na sa bata ko nga maka-enroll nga maka face to face na gid bala kay para maka-experience gid sila nga una nila nga klase nga gid sila makatubang sa damo nga tawo. Upod kay Ruel Bangoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.